Sa number 3 Flood Mitigating Summit, ginpatigayon sa Bacolod. Mga proyekto nga pagahimuon para matap na problema sa baha, hindi lang magahalin sa ahensya sa gobyerno, may say na ang nagkalain-lain nga sector, pati na ang publiko. Sa Bacolod, Banago kag Mandalagan, pagatutukan. Kung sang una, ang Department of Public Works and Highways lang ang nagapatud kundiin dapat ng mga lugar ang prioridad sa pagbutang sa proyekto kontra baha. Karon, ginakuha man ang suhestyon sang publiko pinaagi sa naglain-lain nga mga sektor. Ini ang ginpahayag ni Bacolod Representative Albi Benitez sa pagtakop sa Bacolod Flood Mitigation Summit sa syudad. Whole of a government approach na ang paghihimuon suno sa kongresista. Tanan nga ahensya kag ang publiko manginkabahin sang himuon nga solusyon. Suno pa kay Benitez, madako nga trabaho ang nagahulat kag hindi basta-basta matapos gilayon pero kung suguran amat-amat ini nga matagaan sang katumanan. Sa pagdakop sa nga summit, mangin o kung nangin kaupod ang nagkainlain nga mga ahensya nga naghatag man sa ila commitment para masolusyonan ang problema sa baha. Gindugang pa ni Benitez nga yara sa 6 billion pesos ang kinahanglanon nga kantidad para mahimo ang mga projects nga ginsuggest man sa mga sektor para sa nagkalain-lain nga mga barangay pero mangin prioridad ang Barangay Mandalagan kag Banago bangod ini ang mga barangay nga labing apektado sang pagbaha sa syudad. Ang flood summit ang ginsuguran sang kongresista sa tunga sang kainiton sang issue sang korupsyon sa flood control projects sa pungsod. Gin-involve niya ang tanan na ahensya sa gobyerno pati na pribado na sektor sa pagpangita sang solusyon sa problema sa baha. Ang kinalain niya ng kung is not from government agencies, may say na. Sa isang una, kundi ang aton nga makita na lang may ginahimo ang CDPWH nga flood control project. Why takabalo? Why there? Why amo na? Kag kung ano-ano pa ang mga details. This time around, no, in-present again sa public, sa mga NGOs, sa mga stakeholders, kung ano ang ilang proposal, kung ano ang ilang paglantaw ng mga projects na dapat na i-implement. So it's a big change of approach in determining and identifying projects to be funded by the national government.